Ano di ganing street? Puentes. Okay. Street Barangay San Jose. Okay. Puntang sir. So right, maayong aga mga online nato, nagbiyan, Lilo. So, yari kita sa buong diri sa may dalan sang Puente Street, no? City proper. Kung sa diin magadulong kita sa mga updates nyo tuwi sa may sa sitwasyon, no? Sa dalagan sang trapiko naton particular diri sa may city proper ng area, no? Sa diri sa portion sang Puente Street, no? Barangay San Jose, Iloilo City proper. So right, makita nato, no, sitwasyon sa buong mga biyan, no. So sa pagkahalog, luwas lang sa makita naton sa mga nakapark diri nga mga container van kag mga pribado kag mga delivery trucks nga yari sa diri nga nasambit nga mga establishmento komersyal diri sa super area, no. So right, makita naton nga portion dito nga side nga magalin sa Dilion, pakadto diri sa may Puente Street, no, pagwa dito sa may Ledesma nga main road. So makita naton nga makanay, no, ang lagan sa trapiko naton. Sa subong nga mga tinihon nga mga inoras, no. So especially ang diri nga sinakuay nga area is Kagahon, no. Kay man diri syempre ang salamputan gagbagsakan sa mga aton nga mga kargamento nga gahalin sa mga lokal naton nga mga portion sang bayan sang Pilipinas nga most especially yung mga ginadeliver nga mga pamalaklon nga ginabaligya sa sulod sang Iloilo Terminal Market. So guys, no, diri man nakalabay kita diri sa portion sang diri sa may barangay San Jose City proper, no. So makita naton ang diri nga portion ang commercial nga gasolinahan station nga Phoenix Pulse, no. So magatag lang kita mga biyan tuoy sa mga updates sang presyo crudo naton kagatong sa sining mga tinion. So right, makita naton ang diesel nagampang na sa 75.65 centavos per liter, no, mga kabiyana, no. Ang super unleaded is 76.15 centavos. Ang premium naton nagampang sa 77.10 centavos per liter, no. So ang aton nga Phoenix Super LPG nagapresyo ini sa 1,137 per tangke. So mga kabiyanan, makita nato, no. So tama gid ka piot kung isip-sipon mo ari ding sa kabiyan naton si Sir, may aga sa Iloilo News Online, sir. Sino nga ni palihog? Darwin Soliba, sir. Si Darwin Soliba, no, ang biyan naton ding isa sa mga workers ng Phoenix Pulse, no. So ikaw, sir, sa reaction mo, sir, anong mambal mo nga sa tuwi sa muni nga ginatubang sa mga Christmas, especially sa price hike sa pagsalalaka sa mga gatong sang crudo, sir? Wait. Wait, si quantity amo naglagko saka na mo. Gani. Di bayan lang ko may manubo naman sa semana So may especially diri sa inyo, sir, batyagan man ang mga reaksyon sa mga motorista ta? Boy, laban ng driver kambal nga hindi na magbiyahe. Privilege saka ko, no, 12 pesos sa crudo. Gakoriet gid sila, sir, no. Gakoriet gid. Mas especially gid mga PUJ nato, no. Daw duro na ni driver way kabiyahe, labanan customer naman na. Mostly mga pribado kalbanan ga nakatugong na gid yan, nakapanginaman. Labanan full time. So iban, sir, ma-share nimo may experience, sir, sa muni nga bayan sang obra, sir, sa pila ka nakatuig nag-obra sa gasolinahan, sir? Mga 20 years. 20 anyos? 14 years sa Petron, 5 dire. Alright, so take note mga biyan, no, si Sir Rinaldo, ang iyan nga experience, no, sa gasolinahan sa 20. Sir Rinaldo, sa 20 anyos mo. Darwin. Oh, Sir Darwin, sorry. Sir Darwin, no, sa 20 anyos mo nga bilang sa empleyado sang gasoline station sa narisari nga mga kompanya, no. Subo mo lang na experience ng mga muni nga sitwasyon, sir. Pila ka saka mo gina mo gina subong gid ka tuig Subong gid mas especially. especially. Pagsalan ko plus Petron 24 pla crudo, 31 ang gasolina. 20 years. After 20 years ago, no. Ang pira saka gid. Saka na So matiyag mo, sir, sa mga paksyon, faktor man nga aga dangat sa mga muni nga mga problema, mga crisis man.
Ikaw ay mag-gira to sir sa guwa to ay matumag mo managlakbo ang saka mo kalabanan saka Okay. na 3 pesos na kagdos mo. Ang namin mo sir ang gira nga gakatabos Amo na bong sa bahin ginipit ko, sang Russia kag Ukraine no. Okay te ang pinaka-ikaduwa nga dako nga laguan nga bulan gasolina ang kwan mo Source. ang Ukraine. Oo. Isa sa mga main source Nga no. muna tapos ang dako gid Saudi. Pero ni magsporta Saudi sa bilog nga kalibutan. Grabe no. Kay Amerikang na sportahan naman. Mm. So So 50 pesos kin saka nas 20 toeg. grabe. Kasi mo sir personally Sir Darwin ikaw sir gabatsyag gaman bala sa ginatawag nga kapiot paning halimbawa nang sa imo lang daway ka nga panggasto subong mag-budget ka sang imo nga naglasuson. Oo sir, tamaan gid ako gani guli ka to tagas mana subong tag isak bulan ako sa upuli. Sa Kasi bulan. mahal na plete mo. Sir Darwin ni gagapuli gani. Lambunaw. O Lambunaw si Sir Darwin mga biyan no. Taga Lambunaw pa inigapuli. So pananglitan diri siya nagaobra diri sa may city proper nga bahin nga porsyon sa city proper no sa isa ka kompanya sa pribado nga kompanya sa gasolinaan. So sa 20 years nga serbisyo yan no. Sa nalinlain nga kompanya nga nobra niya subong niya lang ni nabatsagan ang amoni kapiot no mga kabyanan. So lang tawabla nato no ang kalatabo no personally ako mambal ko grabe gid ya. Hindi ta mabasol ang mga ano ni mga daot sang tao kag konsumidor kung amo ning sitwasyon subong amo ni ka sakit na gid sa bulsa no mo especially ang mga krudo nga gasalalaka. So Sir Darwin ikaw pila na may kabataan ka sir? Bugtong Bugtong? sa kabilog kay way masawa mo. Ati solo kay ano ni si Sir Darwin no. Pero sa bilang solo sir batyaga mo mangyapon ng tawag nga piligado no. Oo, tama dikit sir kiti. Kasi pa sa una taga semana ka buli ko subong tag binulan na sa 2 bulan. Binula na lang gidya. Iti kung bagabla Kiti. ang ipuli mo, ang igasto mo sa plite mo, igasto mo na lang sa pagkaon mo. Oo, eh. Do mo na magwaya. Mo na lang bawa. Alright no, motobya no. So si Sir Darwin makita nato nang iya nga inaeng no. Bilang isa ka empleyado, ang batsyag bala nga natawag nga kapiot. Hindi lang sa tawag nga bakas-bakas ka, imakas ka sobra pero ti tawag bala ang krisis bala nga kakay-tabo sa mga ginatubang sa bungso mga biyan grabe. So Sir Darwin ano lang bakas lang Sige sir basta samtang buhay Para lang. ano lang bakas lang mayong ginobrata no di ba? Sige sir. So salamat gid Sir Darwin no sa imong reaction kag imong opinion no. So right guys now balik kita diri sa may sa isang topiko na to no, most especially yung diri sa may kruto. So right guys no amoy to no grabe gid ya ti amo pa ni nga apektado ang tanan. Syempre hindi na malikawan nga isa na bes imbis nga ibakal mo sang imo nga luo siguro mga biyan tigana mo na lang sa imo nga pagkaon. Iti kumbaga bla maging practical kita no, mo especially sa muni nga mga tinion. Imbis nga i-priority mo yung mga hindi gid bala nga dapat nga pag-unahon mo pwede guro itaguon mo na lang kung ano yung safety mo kag ibakal nyo sang mga kinanglanon yung sulod balay. Siguro maging practical na gito ya sa mga matinion mga kabyanan no, real talk lang. So right no so far no ang diri sa lakat sa sitwasyon diri sa may barangay San Jose, Iloilo City proper no, sa area naton diri sa may Puente Street. So malunsay no, malunsay ang trapiko nato no. So alright, so third watch no, kita ilawat kita diri sa may area sa bahin sang city proper. Alright mga ka-online naton, shout out gid sa aton nga mga abyan nga naga tumalanaw no? Mga viewers naton mo especially diri sa may Iloilo Terminal Market no, mga abyan naton nga mga drivers no, mga pasahero nga jeep nga mga standby diri sa may kapiyan ni Kagawad apat diri sa Sulod Terminal Market. Kagawad, salamat kay good morning gid sa imo. Especially diri kay Barangay Captain Angelita Umadhay
sang Barangay Flores, no? So shout out gid sa mga barangay officials naton. Monitor gid sa aton nga Iloilo News Online, no? So right guys, bantayan pagid ang mga dugang nga mga balita, no, sa buwas, no. Alin diri sa may gikan sa Super, Iloilo Terminal Market, diri sa may Puente Street, no. Iniinyong abyan Ninong Ray sa liwat sa Iloilo. Basta balita, i-online na yan.